Mayong hapon sa atong mga pinalangga nga mga tag palamati kamusta din ang mga kaaksyon naton nga naga-monitor sa subong iya nga Sabado nga edisyon sang This is My Life. Kamusta ang mga kaaksyon naton while naga-relax no sa siniya nga tinion kay na hingagaw man sa pagpanglaba pero galing kay do may portion siguro nga nagagumgo ang kalangitan ay no so siga sa mga ka-action naton pugai lang mayo no pugaan lang mayo kay para iya nga dasig magmalakag hindi magbaho ang nilabhan. Well anyway, antes man ang tanan diri kita anay sa aton ialakat sang panahon no. Speaking of panahon tiyempo sa subong iya nga mga inoras kay ang easterlies amo subong ang naga-apekto no sa eastern section sang Luzon. Kag diri kita sa Western Visayas, dala dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya kita iya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod ina sa ITCZ. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan nabagat na nasidlangan ang mabatsyagan karon sa bilog iya nga isla sang Negros. Kag ang baybayon magapabilin iya nga mangin kasarangan ang pagbalod. Nagutla kay na si Haring Adlaw las 5:35 sang aga. Kag hindi naman na magatunod las 5:56 karon iya sa gabi or karon sa hapon kasi sidmon na kay 4 minutes before 6 p.m. Ang aton temperatura yan nag-range sa 25 to 32 degrees Celsius. Ano wala ang mga dapat naton istoryahan kay subong adlaw sang Sabado pudo kadamo sa mga sa mga just in or mga ginpagwa nga mga report from the national, like for example ang aton quarantine status. For sure aware na kamo kay naka-post naman ina sa amon nga Facebook page. Kay syempre kay nasang aga magkapila naman ina ka beses nga gin-mention sa amon nga mga kaupod diri no, mga newscaster namon kay ina and also sa mga anchor namon nga nagpalayag kung ano ang mangin quarantine status naton diri iya sa Pilipinas or pilay ka mga lugar diri sa Pilipinas. Pero diri sa aton sa syudad sa Bacolod, do I think nagapabilin kita general community quarantine with heightened restrictions. Kung magsiling kita with heightened restrictions, may pilay ka mga ginadumili pa, no? Even though naka GCQ medyo mamurmag-ani na siya nga status, pero may ara sa gihapon sang paghalong, no? Kay ting presensya sang COVID-19 ara ya Japon kinahanglan gid naton nga maghalong. Bukaina nakabati ko while nagasakay bala sa salakyan, no? Di pasahe nga salakyan, baw si Manong di ko lang sa kay di ko man sa kilala. Kay hindi ko man paghihambal ang iyang obra. Pero makita ko kagina kung anong iya nga obra, no? Muna bala nabatian ko kay ina baw naka-chismos. Namati-bati pa si Inday Ann. Well, anyway, kido katunog gid siya kaina nga pag-istorya, nag-istoryahan na sila sa mga kaupod man niya. Lang gahambal siya nga, wala ko no COVID. Nga ako ni mo pa vaccine pa nga wala man COVID. Ang COVID ya, ara lang na sa gobyerno. Do ka mo na bla something ang iya gin istorya. Ti ako hipos lang Alang alalison ko pa siya kay ti iya man to opinion. Ara na lang na iya sa tawo, no? Ara naman na sa iya nga mga himata para iya nga mag-explain sa iya. Kay tanan kita, no? Tanan kita may ara gid man sa aton sa members ang aton iya nga family nga nagapangduha-duha pagid sa gihapon. Ti alangan piliton ina sila naton just like bala nga kung may kaugalingon sila iya nga panindugan, ti nga ibalion mo kay amo nang ilang nga panindugan, di ba? Hulata nga sila lang mismo ya ang ang hambal bala nga ay sakto tuguling iya nga ginhambal no, may point man to siya gali nan hulata ang amuna malawig man o kon madasig
basta hindi nang siya pag-intrahe kung ano ang iya nga panindugan, 'di ba? Sige. Sa mga ka-action naton nga naga-monitor via Facebook Live, sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor karon panglawagon ko lang ang inyo nga mga ginpadala diri nga mga greetings. And by the way, thank you so much gali sa mga ka-action naton nga nag-intra sa fun games namon ha. Online fun games namon with Action Dale Salazar, na? But ang manami pagidira kay magapadayon ina siya, na? Sige, sa mga ka-action naton nga wala nakadaog, di may next time pa, 'di ba? Hulat-hulat lang. Sige, ano ba lang mga dapat naton istoryahan sa subong iya nga adlaw, partikular na sa balita sa national? Kaysa subong nga hapon, no, nagpagwasang statement ang aton iya nga Department of Education, may kaang tanan ini, no? May kaang tanan ini, even though nga makapila naman ka beses si Presidente Duterte nagsiling nga ay di gigweda na isang face-to-face classes. O galing kay may pila naman black ka mga lugar, no? Pila naman ka mga lugar nga classify na as low risk sa COVID-19, ti basi pa lang, na? Basi pa lang. Kabay nga wala na sa may magsaka pagid or wala na may breaking news pagid nga about another naman variant, no? Variant sa COVID-19, kabay amo na pangamuyo naton kay parang nga amat-amat na naton bala kay do kun may ara gani sa mga nag-exist nga mga panibag-o naman po do pareho lang do nagasulit kita sa uno. Well, anyway, balik kita sa aton iya balita sa national. Sa na-mention ko, preparado ang Department of Education, may kang tanan ini sa pagpatigayon sa pilot face-to-face classes, na kung magpasugot na or may pahanugot na ni Presidente Rodrigo Duterte. So, sunod diri kay Education Undersecretary ni Pomocino Malaluan, biya kaupod ang Department of Health, may ara na kami sa mga nabuo na nga guidelines, na kompleto na kuno ilang nga guidelines kag wala na sang problema in case gid man kung tugtan na ni Presidente Duterte nga patigayonon ang face-to-face classes, na wala man na mention kung ano ina diri nga mga area, but for sure may ara na sa sang ginpalabot ang mga communication sa mga concerned areas kay nakabutang lamang diri is 100 ka mga eskwelahan diri sa Pilipinas. Kung ikaw dira sa lugar nga masiling bala low risk kamo, gin-classify ang inyo lugar as low risk, may tendency nga isa kamo or isang yung eskwelahan sa patigayunan sang pilot face-to-face classes, na? So, una diri ginanunsyo sa DepEd yang school year 2021 to 2022 magabukas September 13. Kag suno man sa DepEd official, may may 600 ka mga eskwelahan, no? Kag gina-consider for pilot face-to-face classes. Kaya tungod man nga nakapasar sa evaluation on readiness. Pero I think ang 600 ina siya, do nagligad pa ni nila nga datos. So may tendency, no? May tendency sa ako lang nga pag-assume ha, may tendency nga magnubuin na siya kay given gani may ara sang presensya sang Delta variant, na? That's why nga from time to time naga-change man ang mga decision and guidelines sang aton iya nga mga national agencies. So, sa bulig man sa United Nations Children's Fund o UNICEF, suno kay Malaluan, ang DepEd kagang DOH magatungkod sa dashboard nga makabulig para nga ma-monitor sa mga eskwelahan nga yara sa low risk area sa batok ini sa virus. Apang mapagwa man diri nga statements sang DepEd nga pila pa lamang, no, hindi pa 100% sa tanan nga public school teachers ang fully vaccinated na or bisan nakabaton lang sang first dose, diba? Kulang pagid kaayo. Amo na ang statement sang Department of Education. Ang isa pa rin naton ka topic about sa balita sa national, angot sining ginpatigayon iya nga pag
istoryahan na sa telepono nanday Presidente Rodrigo Duterte kag Chinese President Xi Jinping. So gilaragway ini sang Malacañang as warm, open and productive, no? Ang 45 minutes nga pag-istoryahan na isang duha ka mga leader, may kaang tanan ini syempre particular nilang gin-istoryahan amo ya ang posible ila kolaborasyon, no? Sa para naman sa development or vaccine development kag production. Kay subong amo ni ang mga kumbaga nagapanguna, no? Nagapanguna nga kinahanglan mahatagan man kasulbaran sang tagsa-tagsa ka mga pungsod, no? Sa bilog nga kalibutan. Ay ti kun wala sang pagbuligay kubay kanya-kanya, may tendency nga may isagid iya ka pungsod, wala man naton ginapangayo, pero na walang mas gadamo, no? Mas gadamo ang ila populasyon nga ma-infect sang COVID-19 kay tungod gani nagasalig lang sila sa ila lang kaugalingon nga sources, wala man bulig sa iban. That's why nga amo gining gina-push gid, no, sa mga leaders sa bilog nga kalibutan para iya nga may ara bala sang kung hindi na gid makasarang, at least may ara pa sang pwedeng masandigan. Kag syempre dala na dira gin pasalamatan man ni Presidente Duterte ang China ang sa ginhatag nga bulig, diba? Particular sa COVID-19 response sa Pilipinas. If ma-remember ninyo, bisan tuod o sorry for the term, ginalibak, diba? Sa Pilipinas ang China, pero hindong China, dugasigi man Japon, dugasigi sa gihapon sang ilabuli. Na? Pasalamatan lang na Japon naton, kay ti para man na sa aton, diba? O, ti kung ano lang mga negative comment, may kanya-kanya kita yung opinion, diba? Feel free sa pag-comment sing imo yang opinion, diba? Sige, 1:54 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagpanumbalik. Ato naman nga FYI topic ang aton nga paghahambalay.
Pagbabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod, ini si Inday Ann. Talos man sa aton na regular anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Ang aton nga FYI topic sa subong iya nga hapon, ang aton nga istoryahan, inabalang mga bagay nga pwede naton ihimuon para nga makalikaw kita sa gamo, and syempre maghatag man respeto sa aton iya kaugalingon. So ano bala ang mga pwede himuon kung mag-react sa mga naga-criticize dira sa imo? Kay liban, hindi na naton malikawan kung kaisa, pero personal man o kung sa social media, sa masami may mga tao, gigita iya nga masugatan, makita, makilala, nga mang-criticize or may manotisyahan gid bala sa imo. Bisan gani kung kaisa hindi mo pa kilala, 'di ba? Like for example, nagasakay ka lang sa salakyan, nakasuksok ka dira imo iya sa nga malipot nga short. Wow. Number one, gid nga ma-react nanay. 'Di ba? Inano nang iyaya nga biste na iyaman. Amo ginaga ka pamatian ko perme mo. So, sila ni ang mga tawo nga mahimuon man o kun wala ang ila yang nga mga isig kapareho, sa masami may makitaan sila, na may manotisyahan sila sa imo, kag hindi bala makahipos. No, hindi na lang makahipos, sila tulok na lang bala, hindi na lang maghambal, to kamo na nga mga style. Kay man may ara ginaiya kon kay isa nga bisan ano mo pa kuno iya ka buot, na bisan ano mo pa kuno ka buot, may time gid nga makamuno ka gid, diba? Makamuno ka gid, bisan abi nga wala mo siya directly ginhambal kundi ara lang sa paminsaron mo, ug gitulok-tulok mo lang ang tao ati abot yung dayon ina. So sunod sa pagtuon, 'di ba? Ang pareho abi sa pag-criticize, ha? Natural man kita yang mangin defensive, na bilang sabat dira, 'di ba? Pero agud man ikawan ang anuman nga do wala man bala pulos nga mga argumento or hindi paghangpanay, yari ang pila ka mga pwede ganit naton nga himuon agud yang mapabili naton nga may respeto kita sa aton nga kaugalingon. Kay may times abi nga kun pag-init na ganing ulo ta, iba na do nagagwa na ang ano tawag na, lain bala naton nga pamatasan, no? Kado hindi mo na makontrol, 'di ba? Hindi mo makontrol ang imo kaugalingon. Natural na actually sa tawo. Pero kung may ara kaya sa mga pamaagi, na may nahibalaan ka nga mga pamaagi, maybe mapahagan-hagan ina. No? Hindi man siling nga hindi mo na gid nga hindi ka na gid makahimo sang sala. Kundi mapahagan-hagan nimo, labi pa kung may mga tawo nga mag-criticize dira sa imo or maghilabot bala sa imo. Number 1, magpamati anay antes nga magsabat or magsaligbat. Ang magsaligbat is amo na nga wala mo pa ginapatapos ang tawo sa paghambal, ginanhan mo siya. Kumbaga, kung sa kanta pa, nagaduet ka sa iya. Diba? May aran ang mga tao kung kaisa, nga naga-explain pa gani ang iya nga kaupod kung ano ang reason sini, nagasabat man siya. Or, may aran naman, nga hambal lang siya nga hambal, pero wala man unod. No? Wala man sa punto ang iya nga ginapanghambal. So, kadamaan sina, magluwas nga gusto lang sang atensyon, kulang man sa paghangop sa nagkalain-lain nga mga sitwasyon. No? Kay may ara kon kaysa nga feeling expert ka na, gali, ara sa imo ang sala. Feeling expert ka na, wala mo na gina-insyende or wala mo na ginapaula nagasulod sa imo paminsaron nga ay do sala na ko tuwa do sobra na ko sa akon nga pagpanabat.
Nan. So, mas maayo no, kung may ara dira siyang mga nagamuno or naga-criticize, medyo light na lang mga nagamuno blakon ka isa. No, pamatii anay kung paano niya ina ginhambal. Kaya kung ka isa, may mga bagay man nga, just for example, abi, ginhambalan ka sa nga imo dra yang tiya, no? Ginhambalan ka sa imo nga tiya. May mga amo ni nga scenario kung kaisa mo nga feeling nimo nagapa-trigger bala sang away. For example, ginhambalan ka sa imo nga tiya nga nang kalaw ay bala sang imo nga pamayo, no? Do ka tawag na, do ka baduy abi sang imo nga pamayo. Pero the way niya gin-deliver is more like suggest sa imo kung pwede ilisan nimo. Nan. Pero kung ikaw naman iya nga nagpamensar sina, kagin accept mo na siya as negative, may tendency nga malain gid yung imong reaction, makambal kay nga, ti anong labot mo ya kung amo ning ako nga pamayo? Nan, di ba mo na dahil nato nga depensa? May mga amo na nga mga sitwasyon kun kaisa nga do hindi bala malikawan, pero amo na gani sa liwat. Pamatian anay, no? Pamatian anay ang ginahambal sa nga nag-ano dira sa imo, sang nag-muno dira sa imo, no? Nga may nakitaan siya nga dukargong abi, antes ka man mag-react. Kay man, kinahanglan pa men sa ron, nga kung paayo bala nga patulan ina siya or mas better nga pabayaan na lang no ang iya nga opinion or ang iya dira nga pagpati kanya-kanya kita may ara kita nga pananawan mo di natural na sa tawo nga magmuno man sa imo pero it's up to you kung paano inabatunon. So, number 1 nga pwede himuon para ma-maintain ang respeto sa kaugalingon, magpamati anay, antes ka maghambal man or antes ka mag-react sa ginhambal sa imo. Ang ikaduha, magpamangkot. Ha? Madamo kung kaisa mga tawo balang ano tawag na sila? Know it all, no? Nang kabalo na sila kuno bala, no? Hindi na sila kuno ya pagsugiran kay kabalo na sila. Ha? So para malikawan ang pag-tolerate sa salaman nga pag-criticize sa imo, pwede ka magpamangkot. Ha? Pwede ka magpamangkot. Ano ba lang ginbasihan nimo, no? Ano ba lang ginbasihan nimo para iya nga pamensaron or ginapamensar mo ang kaangay sina nga ideya agud ihambal man ina sa akon na hindi magpadala-dala gilayon sa iya ginhambal so ginhambalan ka dira abi nga ay kabadoy man na sa imo nga pamayo man abalan kasi na abi ti mamangkot ka in a nice way nga how nga nang may ano tawag na nga ano kinahanglan how or hindi gani i-anon mo siya i-approach mo siya nga ay tuod baduy ni galing ako nga pamayo ti tudloy ko dabi ama mo na bala nga ipadala mo kod kay isa sa mga pakadlaw na lang may ara ginaabi kun ka isa nga mga tawo bala nga the way sila yung maghambal sa imo do ka ano bala do ka diretso no diretso kung hindi mo pa siya kilala, malain gid buot mo. 'Di ba? Kung hindi mo pa siya kilala, malain gid buot. Ay, ano to suya nga, bala nyo ko ammonia man, 'di ba? No, mga amuna kon ka isa, pero mas maayo gid nga magpamangkot ka. Or hindi gani ihambalon mo na lang siya ti ano dang masuggest mo sa akon para hindi ko lantaw abi nga baduy tulukon. 'Di ba? Kay para nga wala sang gamo. Na? Ang ikatatlo, hindi mag-focus sa isa lamang ka-opinyon. Diba? Sa na-mention ko, kada isa sa aton, may kanya-kanya tayo nga ikasarang, may kanya-kanya kita nga ihibalo, may kanya-kanya kitang kasangkad, no? Sang aton iyang pag-insyende sa mga bagay-bagay. Okay man, hindi man tanan nga, like for example, ako may nabalaan ko, si Action LRA, nabalaan niya man. Diba? Di niya pwede. Dapat, may mga bagay, ginakon ka isa nga, gin-gift na ni God sa imo, pero sa ibang nga tao, is lack na sila. Diba? Muna gani ginasili nga, hindi ka maghisa
sa imo nga isig ka pareho kay may ara kaya sang imo man kaugalingon nga ikasarang. It's up to you to discover. 'Di ba? So sa liwat number 3, na hindi mag-focus sa isa lamang ka opinyon. For example, abi may isa dala sa imong mga kaupod, like kaupod abi sa obra, no? May nagsiling dala sa imo yang nang amo na bala plastic kita nga kalaw ay sang imo nga pamayo. Why not pagpamangkot ka sa iban, 'di ba? Kay may mga upod ka man na yang hindi man sila directly nga maghamal gid sa imo nga ay oo kalaw ay bla tuod, 'di ba? May ara gani sa mga tawo yang nga nang amo ni bala isuksukaday ho kay angayan kasi ni nga mag-amo ka ni nga bayo amo ni bala suksuka permi kay kanami sa imo tulukon do ka presentable nan may mga upod ko na diri kon kaisa may mga upod ko si Action Henry na namian ko na siya kay maghahatag sa bala sa imo mga suggestion mga bayo-bayo amo na ho may mga namian kagid kay do feeling nimo do na-appreciate niya gid bala. No, na-appreciate niya kung makitaan ka niya. Ay, kanami sing imo nga bayo. Maamo ka lang na, day. Amo ginagkakabatian ko permi sa iya. Pero hindi man sa siling nga magdako ang imo nga. Magdako imo nga ulo tungod niya gin-appreciate ka. Kundi pasalamatan mo lang. Kay man, kanya-kanya gani nga tao, may kanya-kanya man kita nga tulok or pananawan sa isa ka bagay. No, kung negative sa iban iya may positive ina iya. Or kung negative sa iban, kag sa piyak naman, tunga-tunga sila. Kag sa mga tunga-tunga ngay na, amo nang nagaguide sa imo kung ano ang imo yang himuon. Diba? Sige. Ang ika-4, mag-reflect. Na? Mahimo nga may ara man ang iban nga tawo bala. No? May mga tawo ginayang do hindi bala na namian, no? Hindi na namian sa imo. Kon mahimo pa lang do anhan kagid nila ipakalainon kagid bala nila, no? So mas maayo, no? Kung may mga tawo dira nga nagapamantay abi sing imo yang nga ginagiho, hatagan ang kaugalingon sang oras para yang mag-reflect. Reflect, di ba? Reflection, di ba? Ginahimo ni sa mga kun kaisa bala sa retreat, 'di ba? May mga for sure may mga ka-action kita diri nga naga-interest sa mga retreat na wala even gani mga small talks lang bala sa mga kaupo dira nila in religious group, 'di ba? Naghambal na sila nga mag-reflect ikaw. Hindi lang nga mag-reflect sa imo yang sala, kundi mag-reflect man ikaw sa mga ginapanghambal sa imo yang mga kaupod. Basi pa lang ang ilaman nga pag tinutuyo sa imo is i-anon ka lang bala nila, i-motivate ka lang nila. Galing kay daw medyo lain lang ang pamaagi nila sa pag-motivate sa imo. Yan, 'di ba? Do diri mo man dito ma-notice mo, no? Kay kun over na blang imo nga paminsaron nga puros ka na lang negative, do feeling nimo tanan-tanan nga mga nagamuno dira sa imo kasala na. Kay gali ginahambalan ka lang nila nga time to change naman, no? Amat-amat pagbag-o sa imo iya kaugalingon, hindi man na siling na yang hambalon kanila nga ay pagbag-o ka na imo. Diba? Hindi na iya. Kundi is kung kaisa may mga tao gid nga ang pagmuno sa imo among ilaya nga pamaagi agud bala nga ma-motivate ikaw to change for the better, 'di ba? Pero kung paminsaron mo na tanan nga negative, may tendency nga maglain na lang gid nga maglain ang imo iya nga buot kag ang sanasiling bala nga kuntani may ara ka pagrespeto sa imo kaugalingon, nadula na kay dayon mo man react, diba? Number 1 man kung kadaan nga pikon. Pero kung may mga nagaguide gani sa imo, ma-realize mo ginatud ay nga nag-amugi ko to yaman, nag-overreact gid ko. Diba? May ara ginakon kay isa kapin pa mga bala, mga tawag ni mga teenager pa lang bala, hindi na marikawan kung kaisa nga mahambalan mo sila sang mga kung dirang nga mga tinaga dayon nila react kay syempre medyo kulang pa ang ilang nga paghangop, diba? Pero kung ka na gani
pila ng imong edad kag maka-intra ka sa mga may edad na or adult na, dra mo ma-realize nga ang yato gali nga ginano sa akon is para man sa akon, no? Para nga mag-ayuhan ako sa ulihi, no? Hindi nga mag-ayuhan tungod nga mamanggaranon ka ha. Mag-ayuhan ang imo nga pagbaton sa mga criticism kun kaisa nga hindi malikawan nga imo nga masugata along the way. Alas 2:18 na kita Action Radio Philippine Standard Time. So amo yan to ang aton nga FYI topic sa subong nga hapon. I hope nga makabulig ina sa aton nga mga ka-action. Ilabi na gid kung kaisa kung maka-encounter kita sa mga tao balang ang term is naga makahikay, no, or may ara lang gid ya permis ang sa ila paminsaron nga amo na bantayan nila ang imo nga ginahimo or bantayan nila ang imo nga physical, no, physical nga like pamisting mo abi so ara na sa ila pabayin na lang na dayon. Sige sa akon nga pagpanumbalik standby sa aton nga mga ka-action ay akon i-share sa inyo ang aton nga first part sang aton nga horoscope. Wala ko sang basahon nga sulat kay subong it's a Saturday na. Sige and standby man sa mga ka-action naton nga naga-monitor online. Kaya pangtamyawon talang kamo dugay-dugay. Okay? Sa ito man dira mga kauturan, kung nagapalanakit ang inyo ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Mayong hapon kay Ma'am Jean. Oy, si Sir. Ma'am Jean, kamusta ka dera? Oo, kaina. Pasensya, gid Ma'am Jean ha. Kaya nagdaog, kagali ko doon nagligad. Sige lang, ano. Salamat gid Ma'am Jean. Oy, si Sir. Sa kay Ma'am Connie Laparan, good afternoon. Tamyaw niya, Laparan family, laban niya, go kag isparesya. Ang nagapanamyaw ko no si Bibing sang Pandanon DSB. Stay safe and God bless to all staff of Action Radio Bacolod. Okay, sakay sakay Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon. Sakay Fema Alanza Trinidad, mayong hapon man. Sakay JP Liz, sakto ni.
James, mayong hapon. Salamat. Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Sakay, Ma'am Ana Sinoro, hambay dumatulugan sa kuno. Salamat. Sakay Rufino Era Gabino, good afternoon. Naga-monitor dira from Barangay Handumanan. Sakay Ma'am Vanessa Mayo from Minnesota, USA. Good midnight action and happy weekend to you. With love from Minnesota State. Salamat gid. Si Raymond Legaspe Penida, mayong hapon man. Pag-greet niya lang kuno, Pamilya Penida, kag Marinay, na. Liogman greet Miss Lola Arlinda de la Cruz. Naga-monitor kami diri sa Bocruz, Dako sa Bayla Carlota. Have a blessed Saturday. Miss Atia Kim Eriman, mayong hapon. Happy birthday ko dayon kay Besh Morny. Sakay Sir Melody Oligo, mayong hapon. Nag-monitor from Barangay Tangom. Salamat gid. Tamyaw yaman si Ma'am Vanessa Mayo and Ma'am Jinky Dialagdon, Sir Noel Amar and Sir Alex Montesa. Sa Lagran, Hala Carlota, nag-monitor sa Pilar Compound. Mayo lang nga pagpamati. Sakay Christopher Samson, mayong hapon. Nagpa-monitor sila. Batamyaw lang ko ng family Samson dira sa may barangay Sibucao, San Enrique, Corsino family, De La Vega family, Balore family, Bibong, Suji, dira sa Shanda Pasla, Carlota City from New Zealand with love. Sakay Apolinario Argoncillo, mayong hapon, ba? Mayo ang heart niya, basta nakadaog. Lilia Mansaba, mayong hapon man, naga-monitor sa Barangay Buena Vista sa Banwasang Morsha. Sige Sakay baskog kuno ang signal sa Mambulak Silay. Patamyaw lang sakay Kagawad Timay kag Muneta Lubatuan. Maria Teresa Hofelania, mayong hapon. Salamat gid. Ayan Dilig, mayong hapon man. Mayong hapon action an halin kay Elvera Gayam Lacson. Ana Sinoro, wala gid siya kuno nagatulog kay sa firing line pa lang tulog na. Sige. Salamat gid Sakay Jean Jarasco, mayong hapon. Uy, si Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon. Robert Roma, mayong hapon man. Tamyaw niya lang. Roy Midancelas, Joel Labanjola, nagapamatigid. Si Ma'am Cativer, mayong hapon. Robert Roma, tamyaw ya. Latoha family, gapamatigid action an. Salamat. Sige. Salamat gid Sakay Carla Argoncillo, mayong hapon. Salamat gid kuno sa top fun. Salamat gid ako na ni nga bulig sa akon bilang student, makabakal na ko school supply. Wow, 'di ba may patutunguhan. Salamat gid sa liwat. And then it's too late. Ang ano ni man. Romar Tamayo, good afternoon. Naga-monitor lang sila kuno from Hacienda Candagit Farm, Action Radio Ma'am. Sa guard on duty, Mr. Tamayo Romar. Sige, salamat gid. Sa kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon, naga-monitor from Pandanon DSB. Okay. Severino Ari Domingo, mayong hapon. Tamyaw gali kay Muy naga-monitor ko no from La Castellana. Sas Zed Love, good afternoon. Monitor from Barangay Napulas, Bagos City. Erlinda Soriano, Ma'am Christine Meñas Villalobos, sang Barangay Pandanon, DSB. Thank you so much, good. And also, Sakay Chay Imang Merafiles, salamat gid kuno kay nagdaog siya na kagay Marlinda Amor. Sige, salamat gid sa inyo nga pag monitor subong nga hapon. Si Sir Robert Roma, happy gid sila aksyonan. Sige, happy kita tanan.
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Inday Ann. Antes sa aton iya nga horoscope sa subo nga hapon. Okay, happy birthday sa liwat sa amon iyang beautiful admin. Si Besh Marnie Kirao, diba? Happy birthday sa imo, Besh Marnie, and to your future to your future man si ano ba nga apelyido ni Mark man? Nalipat ko. Well, anyway, diba? Tadhana nga naman. Pareho sila nga duha birthday. Happy birthday. Okay, kay Marnie kag kay Mark. Sige. Sa liwat, standby sa aton nga mga ka-action. Kay diri na kita sa aton man nga horoscope. May-ari kita digili action na El Rey, ho? Karoon na lang action El Rey. Ate, sige. Okay. Sure? Ari niyo may schedule niyo? Wala da sa imo? Sige, karoon na lang action El Rey. Okay, unahon na naton para sa aton horoscope sa subong nga adlaw, Agosto 28, tuig 2021, adlaw sang Sabado. Unahon nato ng Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, ay, subong ay mo drop lang yung cellphone, halungi. Kay man, kung kay isa mo lang ginahimo, ta nga pag butang-butang, kapin pa ko na kamaong ikaw. Action El Rey, kung magbutang ka sa imo nga cellphone, sa bulsa, sa imo nga maong, si maong bala nga dilargo, kaghalay ka pungko-pungko, may tendency gina nga laban sa guba. Kon, kapin pagid kon, may mga coins dira action El Rey. So, dapat halong-halong. Kay mabudlay na, kamahal dahan subong sang mga balaklon, dugangan pagid kumaguba imo nga cellphone, ati madugangan pagid ang imo nga balayran. Sige, sa mga Virgo, untatan ang online gambling. Sa mga Virgo, dira, mahilig ikaw sa mga online gambling. Amat-amat na ina nga untati, no? Kay basi ba lang imo gin mga ginpangabudlayan dira? Dira man maubos. Kay ti wala ka gidaya kuhaon. No? Sa mga Virgo, halungan ang ikaayong lawas. Lucky numbers 12, 22, 45, 56, and 33. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, ma-eksperyensyahan ang serendipity experience. Nga mangin malipayon ka sa imo sitwasyon subo. Pasensya action El Rey, August 27, giling na lantaw ko. Pasensya, get action El Rey, ha? Well, anyway, sa liwat sa mga Libra, your lucky numbers at 12, at 23, 35, 46, and 57. Crimson red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, isa ka wala ginapaabot nga mensahe ang imo iya mabaton subong Scorpio. Kag amat-amat nga makita ang bunga sang imo iya nga pagtinguha. Sa mga Scorpio lucky numbers 28, 16, 33, 57, and 45. Forest green is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, increasing ang estado sa kabuhi. Hindi magkatingala kung may mga tao nga gusto dira nga mangin close sa imo. Pero kung gusto lang nga mangin close tugod nga nangin tanyag ka, laylo na lang, 'di ba?
No, pero paiway na lang likaw sa mga muna kay basi. Wala man naton ginapangayo pero bala kilalahon ka lang kung may kwarta ikaw. No, kung wala ka na kwarta, huyo ka na sa ila. Sige, sa mga Sagittarius, lucky numbers 15, 43, 55, 26, and 37. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19. Capricorn, happy ka sa mga bagay nga yara sa imo palibot. Matunan nimo nga i-appreciate kung ano ang may ara ikaw. Mangin kontento ka kung ano ang yara lang. Sa mga Capricorn, lucky number 16, 22, 35, 42, and 53. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Aquarius, makilala ang gabay nga magahatag sa knowledge or ihibalo para mangin successful ikaw sa imong future. May mga tao kumbaga nga magagabay sa imo Aquarius. Aquarius lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 22. Citrine yellow is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:35 na kita. Amuyad to ang first part sa aton iya nga horoscope. Oy, by the way, mayong hapon. Si Ma'am Lani Heromiano, hambalya nagapamati gid siya sa horoscope. Sige, salamat gid. Bao taga Barangay Felisa, si Jen Ramas. Sa may Saison Village, sa Barangay Felisa, salamat gid sa pag-monitor. Kag kay Ma'am Maria Corazon Gumban, dira sa may Purok Kalumpang, Barangay Maaw, Bago City. By the way, standby kini danay sa aton nga mga ka-action, no? I-insert ko lang niho, no? Antes sa ang aton iyang commercial. Panumdum sa aton nga mga ka-action kay hasta na lang kita August 31 sa aton iyang anniversary. So sa mga wala dira na bunutan, hindi kayo magkabalaka, no? Hindi magkabalaka kay mabalik pa kami. Na? Pero sino naman ang amon iyang mangin target? Mangin target sa sining sa papremyo. Mga taxi, jeepney, tricycle, kag e-bike drivers. Sa liwat, atensyon, mga taxi, jeepney, tricycle, kag e-bike drivers. Samtang nagabiyahe sang dipasahe nga salakyan, pwede ka na magdaog sang 500 pesos nga cash. Paano magdaog? Magpamati lamang sa Aksyon Radyo Bacolod, kay base ikaw ang mabunutan. Oy, madaog ka gidayon 500 pesos nga cash. Sa kada adlaw, duha ka mga tagdaog ang i-draw, no? Meaning ang ipilion sa Aksyon Radyo. Nga pati gayunon, las 6 ng gabi tubtob, las 11 ng gabi, Lunes tubtob Sabado. Sino pwede maka-intra? Mga drivers dira sang dipasahe nga salakyan, like jeepney, taxi, tricycle, or e-bike dira, edad 18 years old pasaka. Nagabiyahe sang dipasahe nga salakyan within Bacolod kag Negros Occidental. So, paano maka-intra? Ang Aksyon Radyo Bacolod Research Team, amo naman ang magalibot sa kada adlaw, kag magapanagtag kami sang entry forms, no? Magapanagtag kami sang entry forms, butangan nyo na da, kompletohon ang ginapangayo nga impormasyon, agud nga ma-validate ang imo ya nga entry. Isa ka persona, isa ka entry lamang ang pahanugutan. Hindi na kinahanglan sa anuman yung mga proof of purchase. Kag, ihulog na ang entry from the drop box ng Aksyon Radyo. Kung pwede, no? Kung wala ka mo yan nakakuha sa form abi,
while nakalibot kami dra sa inyo yang ano tawag na gani action Nelmar ng terminal kumbaga, no? Kung wala kami dra abi or wala mo na abtan, pwede ka diya makakadto sa mon magpangayo ka no? Kay iduhol lang di kay Manunggard ho. Si Manunggard nung Edmond na nang bahala. 'Di ba? So kung wala ka nalabayan, no? Wala ka nalabayan sa research team, pwede kaya makakuha sang entry or entry form sa istasyon sa Action Radio or mag-request ka sa Action Radio Bacolod personnel. For the premyo, pwede mo na mag-claim ang imong premyo diri mismo sa station, sa Action Radio Station. Ang tagdaog, tagaan ka lang 18 hours, no? Halin sa oras nga ginlawag ang imo nga pangalan, agud nga makuha ang imo nga premyo. San umasugod? Mabaton kami entry from August 25. Diba? Nag-start na actually eh. 28 na tasubong. So, nakastart na kami August 25. Pero, magasugod ang paglawag sa mga tagdaog from September 1. Lunes, I think, no? Next week. Tob-tob, September 30. So, duwa lang katagdaog ang pagadawagon sa kada adlaw. So, amo na sa mga ka-action naton, no? Bantay-bantay gid kamo. Kay damo pa nga papremyo ang ihatag sang Action Radio. 'Di ba? Namati ka lang, may 500 pesos ka na. Din ka pa na imangita man. 'Di ba? Sige Standby sa aton nga mga ka-action. Kay sa ako nga pagbalik, akon man i-share sa inyo ang nabilin pa naton nga mga horoscope. Prepara kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Xanthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga imualin sa soya, balunggay kag Xanthone. Ang kafe nga swabing aroma, swabing timpla kag swabing sabor, nga sa diin may mga vitamins, minerals, may insoluble fiber pa. Inang insoluble fiber, amo inang nagatinlo sa aton colon o kung aton man tinai. Xanthone Plus Coffee Mix, may kapi ka na, may bulong ka pa. Hindi ginaton pagkalimtan ang para naman sa complete management sa aton siniliver o kung ang aton atay. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon.
sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Kagbabalik diri sa aton programa, This is My Life. By the way, mayong hapon lang sa kay Sir Martin Aliling. Naga-monitor siya sa subong iya nga hapon. Salamat, Gid. Sa iluhan nato ng mga nabili naton ng mga horoscope. Sa mga Pisces, Pebrero 19 tugtog Marso 20.
Pisces, imo karon makilala ang prospect partner para iya sa isa ka social event. Pero tun-an nimo ang imo man yung mga reactions. Basi ba lang may mga reaction kita kun kay isa violet. Hindi man may mga reaction kita kun kay isa nga do hindi ba naton iya ma-control, no? That's why nga maka-react kita too much nga makatuga or maka-cause ina siya sa nga do kalain sang buot, for example, no, sa imo ay isig ka pareho. So mas maayo tunan-tunan danay, no? Pamensaron nimo kung ano ang imo nga mangin reaction towards that person, agud iya nga hindi man ikaw maka tuga or maka ang tawo hindi maglain ang buot sa imo. Okay? Sige sa mga Pisces. Lucky numbers 16, 28, 52, 47, and 32. Crimson red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, ang imo bago nga assignment, magahatag magahatag sa imo sang oportunidad. Kung ano man ina nga oportunidad, ara na sa imo. Ara na ina sa imo kung paano mo siya mapaayo pagyet, no? Para iya nga panami man ang imo nga kapasidad. Aries, madayon ang imo kuno nga pag-travel abroad, nagaplano ka? O di lang sang pagpangamuyo na. Sige sa mga Aries. Lucky numbers 23, 52, 16, 42, and 33. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Taurus, madasig bala ang pagsanyog sa imong negosyo. May manami kapag gali kang imo dra bala nga mga fertilizer for gardening. Dako sina ang mabulig para sa pagpanami man sang imo yung mga tanom. Keep it up. Diba? Sa mga Taurus dira, kung naganegosyo kami, for example, mga tanom dira nimo, ang imo kuno nga fertilizer dira is manami. Rason nga manami man ang tubo sa imo nga mga tanom, kag ti basing ginatumo diri amo ni ang makabulig sa imo as negosyo. Sa mga Taurus, lucky numbers 25, 11, 32, 45, and 51. Sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, malapit na nimo malabot ang imo nga food processing business. Gani, kung may ara ka dira sa mga bagay nga doon nagapaluya sa imo, ay hindi magpakahuyang. Kung ara ka na sa tunga-tunga, hindi na maguntat. So, pareho lang na ginuyangan nimo ang imo nga mga pagtingwa sang nagaumpisa ka pala. Sa mga Gemini, lucky numbers 11, 22, 45, 58, and 33. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Cancer. Sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Sa madasig nga desisyon, naku ang tsansa nga makahimo ka sang sala. Kung pwede lamang Cancer, maghinay-hinay. Tunaan sang maayo ang tanan. Antes ka dira ya antes nimo himuon ang imo nga tsansa, himuon ang imo nga desisyon. Kay kun kaisa, may mga bagay kita bla kun kaisa nga naga-desisyon lang kita agad-agad without thinking sang negative sining sa imo mabalik sa imo. So dapat bisan ano pa nakabudlay. Paminsaron gid pakalmahon danay ang imo yang paminsaron dira kag
amo na, maghimo ka sa mga bagay or pwede magkonsulta ka sa imo dira mga kilala na makabulig sa imo agud nga mangin maayo ang imo nga desisyon kag di syempre may mga negative man ina nga epekto, at least handa ikaw nga atubangon ina. Sa mga Cancer, lucky numbers 53, 11, 42, and 25 and 35. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, Tubtob, Agosto 22. Leo, ang pagproseso sa pagkilala dira sa tao nga gusto nimo iapalanggaon, hindi ina mahapos. Tandaan, kinahanglan nimo sang pasensya. Okay, kung nagapalangga ikaw, i-accept mo man ang mga flaws. Di ba may kita kung kaisa nga palangga naton, after naton nga makita ang iya nga mga kasaypanan, ay doon na-realize nimo, ay nga palangga ko ni Saman. Mga bagay. Okay, sa mga Leo, lucky numbers to 32, 18, 46, 57, and 22. Mango orange is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. Amo yadto ang aton iya nga horoscope sa subong man nga adlaw sang Sabado, Agosto 28, tuig 2021. Standby sa aton nga mga ka-aksyon, diri kita anay sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtulag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang among pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila pamilyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sinintion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Okay, dili kita anay sa aton man nga Bible verse. Sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa 1 John chapter 2 verse 27. As for you, the anointing you receive from him remains in you, and you do not need anyone to teach you. But as his anointing teaches you about all things, and as that anointing is real, not counterfeit, just as it has taught you, remain in him. And this time, diri kita sa aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, salamat gid sa aton nga mga ka-action sa pagupod sa akon sa Sabado nga edisyon sang This Is My Life. Pero antes gali pahabol ko lang. Naga-monitor gali sa subong nga hapon. Now, ang NOCPO spokesperson si Ma'am RC Lieutenant Abigail Donasco with Ma'am Corporal Julie Enrile. Kaya salamat gid sa inyo nga pag-monitor sa subong nga hapon. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ninyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.